Issue! Issue! Serbisyo público! Serbisyo público! Sa Bacolod! Sa Bacolod! Aksyon! Radio! Manila! Manila! Casting Cup! Sa balita! Sa balita! Komentaryo! Komentaryo! Issue! Issue! Serbisyo público! Serbisyo público! Sa Bacolod! Sa Bacolod! Aksyon! Radio! Manila! Manila! Casting Cup! Sa balita! Sa balita! Komentaryo! Komentaryo! Issue! Issue! Serbisyo público! Serbisyo público! Sa Bacolod! Sa Bacolod! Aksyon! Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:23. Ang oras Manila, sa inyo sa Broadcasting Company. Nagkimusang Panyawan Sa Plus balita. Herbal Capsule, Ukon Manunggal with Mangosteen. Komentaryo. Ukon Manunggal Unit, Celebrity Coach So Issue! Hard. Serbisyo público! Sa Bacolod! Aksyon! Radio! Ang ining oras Pick sa kulit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Manila! Broadcasting Company! World-class quality. Sa balita! Portion is brought to you by Komentaryo! Issue! Serbisyo público! Sa Bacolod! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo público. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo público. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo público. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo público. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo público. Sa Bacolod.
Mayong hapon sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Ang iton man pagpangamusta sa inyo kag masubo-subo nga adlaw of course diri sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero sa kutob man sang aton malabutan sa sini nga kahaponanon sa pagpangalagad sa palatuntunan This is my life. Sa inyo nagapasalamat kita kag padayon man nga nagaupdanay. Sa sini nga adlaw iya nga Martes, Nobyembre 26 tuig 2019 kag jutay man nga paghangop nan aton man ginapangabay kay dako nga balita ang natabo diri sa siyudad sang Bacolod. Ginatagaan naton importansya mga update angot sa natabo humalin kay inasang kaagahon nga pagkasunog diri sa may dalan na Locsin or Gonzaga Locsin nalapit lang dira. Ang madkon madumduman ninyo sa itong sini mga senior citizen sa mga may edad-edad na, 'di ba? Sa mga may edad-edad na ang Bascon Hotel diri sa siyudad sa Bacolod kilala, isa sa mga kilala nga hotel diri sa siyudad sa Bacolod nga ginbaligya tapos nangin Hava Pension House sa karon amo ina ang nasunog. So kung maghalin kamo dire sa may Dalan Locsin, Gonzaga, pagkadto sa Dalan Lacson, maagyan nyo gito ba nga da sa video, di ba? I-picture out lang ninyo ina. So, medyo masubo-subo tungod, anom kakabuhi ang nadula tungod sang among nga sunog. Masubo kay masakit sa pamilya, and of course, medyo masakit-sakit man sa aton nga mga Bacolod noon, ang amo iya masubo nga balita. So, from time to time, magasulod man ang update tungod ginpatigayon nga makuha, mapagwa ang bangkay sang anom nga yara sa sulod sang amo nga pension house. No? Inang Hava Pension House. Kag sa atong sini updated, antes magpaalaman si Action Rex Action BBB sa siniyang ugto or wala gid lamang may dugay, limati may isa pa nga dapat i-retrieve. So, kung may update kita dugay-dugay, idulong man ina sa aton sa ni mga reporters nga sa scene of the crime, kag aton man tinghwaan nga mahatag sa inyo sa mga nagapamangkot online through text sa aton text hotline kung sino kag kung ano ang mga ngalan sining mga nabiktima sang sunog. Kag masubo ina gid sa nasiling na naton. Ang aton man pagpangamuyo para sa mga nabiktima kag ang aton man pagpakigunong sa pamilya sang mga ini. Ang bugos nga pamilya sang Action Radio ara gid nagabuylog sa ila sini na abtan sa sini nga hapon. Sa siniman nga bahin sa kutuman sa aton malabutan nga pag-alagad sa inyo bantayan man naton pero ang aton man matahom nga lelentunon nga igadulot para sa inyo from a distance from Bette Midler. From a distance
hapon. Siyempre sa kutuman sa ngayon malabutan sa sininga hapon. Jutay lang gid kay may mga nagapamangkot ano oras tawi na tabo. Nagambal ako kay ina mga kaagahon, no? Mga 4:30 sa mga amo na nga mga oras na tabo ang fire out mga adlaw na, di ba? Mga alas 6 na sang aga. Almost na muna pag-declare nga fire out na mga alas 6 sang aga. Dira sa bahin sang Have a Pension House. Sunuman sa Bacolod Fire Chief nga si Publio Plutania Ainom ang napatay. Sa aton man mga report dari. 5 ang napagwa na. May isa pa nga ginatinghuan. So kung anugid bala ang natabo, anugid halinan sang kalayo, ina mahibaluan man naton sa padayon naton nga pag-update sa among nga hitabo diri sa syudad sang Bacolod. Ang pagkasunog sang Hava Pension House sa Dalan Locsin, na Dalan Locsin Gonzaga gitawi kay ti lampas na sa Locsin ara sa kun ako yung mag-imagine sa nga lugar na butang sa tunga-tunga mo, no? At tubangan sang BDO Gonzaga, linyada, bali sang foodman, diri na yon sa corner sang Locsin, kag Gonzaga man, diba? Kung makita nyo da sang una, may ara da Bacolod State Motors, kag La Filipina, nandira gid ayon, na fire out mga pasado, alas 9 sang aga. Thanks, gid, in the editorial. Bantayan naton gid sa mga nagapamangkot sa atong text hotline 0938-2255017 nga padayon nga nagapamangkot sa mga ngalan sa mga nabiktima gina-confirm gid kinahanglan sigurado kag makumpirmar gid kung ano ang mga matudtuod nga ngalan sang aton sini mga utod nga nabiktima sa sining sunog sinigid lamang nga kaagahon. Kag sa pilamang gani naton ka mga mensahe sa iton Facebook Live at Tita maayong hapon ining paano Dito Tita mayong hapon kasubugid sang natabo da sa inyo sa Bacolod. Condolences sa family sa nagkalamatay. Kasi man hindi ko magets day, no? Kag barangay gid sang husband ko ang pamilya Hava. Kasi manwa, I'm sorry, no? Kasi manwa kabarangay gid sang iya kunubay na ang pamilya Hava. Hindi na kay Rufi Libran. Pilaman ka mga mensahe dira karon sa itong sa ni text hotline kay sa ito man Facebook Live ato ni nabasahon pero sa liwat syempre kung kita man nagakinanglan kung kamo man nagakinanglan sa mga preska ka mga matahom nga bulak sa kung ano man nga mga okasyon ara lang sa Jenny and Christine Flower Stand ganahamtang dira sa likod sa Bacolod Bay Center diri ni sa syudad sa Bacolod sa dalan sang Ferrero. No, kung maghaling ka mo diri sa bahin sa Bacolod City Public Plaza pagkadto sa reclamation area bangga sa wala sa likod sang Bacolod Bay Center. Pwede ka mo magka-text, magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para sa inyo kinanglan kung mga dako nga mga okasyon, no, i-dekorahan nila through package, pwede ninyo ma-arrange kay may ukon kay Tintin man. Alas 2:39 na Action Radio Philippine Standard Time si Tita Wilma magabalik pagkatapos anis ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon, Night Patrol! Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon action radyo. Alas 2:46. Kaya pa rin naman sa itong healthy nga liver, kung sa itong healthy nga atay, ang DTX 500. May detoxifying compound nga nagatinlo sa atong siniatay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa paghubag sa atong atay mo nang natawag nga liver inflammation. Kag kung maglala pag iti cirrhosis of the liver, kabudlay-budlay gid hindi lang ikaw magbatsyag kundi bugos gid nga pamilya, of course, matipan sa imo kinahanglanon mo gani subong pa lang ang atong siniatay paagi man sa pag-inom pwede naton mabakal sa tanan nga mga butika dira sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Kag pwede man kamo makabakal online kag pwede gid nga ma-deliver sa inyo mismo puluyan. Pwede kamo makalagin sa www.kalusuganyan.ph. Ini gani sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Kag tandaan lang ang author amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternatibo Medicina. Alas 2:48 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sinigabahin, ara sa atong linya si Action Brian Morden sa diin ara siya sa lugar sa diin na natabo ang sunog kag sa diin ara man sa karon ang ato ba lang nahambalan nato ng latest update sa mga bangkay, no? Kundi 5 to kaina, hibaluong naton kung ano na ang update sa sini nga bahin. Action Brian. Action Brian. Action Brian, go ahead. Oh. Action we. Okay. Okay, ara na. Okay na. Thank you, Gid. Okay na, wait. Sulod, Oh. no? So, naubos na papanaog action we, ano? Ang anom tanan ka mga bangkay nga nagkala sunog dira sa iba. No? So, anom tanan, ato na pinangkuha na sang St. Peter kag subong man ang Abi Funeral Parlor Action we, no? So alos ubos-ubos na diri ang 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 sitwasyon trotawhay na gina-check na lang liwat sang Bureau of Fire Protection ang sitwasyon sang lugar kay may mga portion pa diri nga kun kaysa kibot kita nagagwa lang ang aso. So, may mga nabilin-bilin pagid guro sa sulod diro sa babaw. Nga way pagid pinabasa todo bla nga sa kadugayon nga may aras ang gamay nga baga mahimo siya nga kalayo. So, ginatiniran pa rin gihapon sa Bureau of Fire Protection kag ang investigation nagpadayon sa sini nga mga tinion, no? Ang mga pamilya haba hindi naman makita diri sa Sinibaterion pero ang pamilya to kay ni Arnold
Pilomino amo tong na interview na ton kaina nga yari diri no amo tong cashier cashier. nga napatay I mean nasunog man ang isa to nga wala pa makilala pero ining apat yati amo tong yaya ang 12 anyos ang tagiya mismo nga si Francis kag ang iloy niya sini no isa gid ka pamilya gid ang nagkalasunog action we no. So si Mayor Bing Linardia while dugay na batian na to interview live sa Action Radio suno sa yati gaan dyan sagid ang pulis kag padalman gid kung anong pinaka-rason sa ining sunog ini bala aksidente gid lamang or may ara sang naghungod sunog abi no sa sining trahedya kay na nga aga nag-umpisa mga alas 4:30 kag sa una nga nakakuha or nakakita sa sitwasyon pero hindi ni sigurado ang sigurado dire kuno ng investigation sang pulis no kay kabalo ka kon istorya paglabot sa punta ang 1 kilo imo na 2 kilo mo correct so kung sudan na ang 1 kilo abot sa punta tunga na lang no kaya buhinan pero ina kung nagwa mga information we don't know kung ano ina kamatuon action we pero nagumpisa gid man ang kalayo sa dalo mismo dire sa Hava Pension House action we so mo na pinaka latest material way na ding mga bangkay na kuha na tarantanan kag ang mapping operation dire daway naman gani ginaprobantayan lang nila kay sambal ko to magulang nga kung kaysa may nagatuhaw lang nga aso oo so panigurado kay base karon sa gabi bla umaso naman magwa may magwa nga kalayo kalayo naman kag wala na bombero bla way nang mga
firemen naton kag umibwal naman tudo. Di sa dalom di action way di buenas kay may mga tenants diri or may nagabaligya pa diri may bloke diri nga wala gid niya masyado malambot sang kalayo. Sa corner diri sang Gonzaga Locsin ini may food man bala action way. Dira. Buenas nga way paniway malambot sang kalayos dalom di. Oo, so dapat mo labantayan gid man natuod di ba si umibwal liwat. Kag pating food man di ba dala sa karon black. Muna nga way ginaghalin pa din aton sila nga otoridad labi na gid ang Bureau of Fire Protection para masigurado gid nga antes na maglayas di karon sigurado nga wala na gid sa may magtuhaw nga aso o kon kalayo sila nasabit iya nga building action way. Maybe siguro ang aton suggestion basiga monitor man sila butangan ginadi sang caution or tawag sina daw yellow line black warning device. Oo. Kay may mga debris nga kaladagdag, may mga botelya, may mga kristal halin sa mga bintana sa building nga ini tangla ko di. Kung isa kibot ka lang kalahulog man action way mo. So delikado sa mga nagalinabay, no dapat i-clear gana ng area diri para sigurado get. Yes, so muna ang sitwasyon action way gikan diri gyapon sa lugar sa ining sunog upon action Dale Salazar. Action Alvin Graba nga alam sa mga kilid-kilid din nakaposting man. Action Brian Mord nga report. Action Radio. Action Radio. May damugin nga salamat sa imo Action Brian Morden nga para man sa ibalo sa ni mga palangga nga mga tagpalamati sa ito mga ka-aksyon ara sa karon sa scene of the crime sa diin natabo ang pagkasunog sang Hava Pension House nga nahamtang sa dalan Gonzaga diri sa siyudad sang Bacolod. Kag nabatian man naton halin kay Action Brian Morden nga padayon sa gihapon kag hugot sa gihapon nga gina-monitor ang mga nagakatabo didto kag maproteksyonan man magluwas nga maproteksyonan ang lugar ang pag-aso bala no kay sa dugay ng aso-aso may way takabalo kung may nagakamot na tong something nga makakos na naman sa pagtuhaw sang kalayo mayo na nga may nagabantay kag may nagamonitor in kaso por kaso kag plus pagid no ang aton sini mga alagad sang kasuguan ang aton Bureau of Fire Protection ang mga katapusan nga kapulisan sa pagatagman proteksyon sa lugar kag hibaluon kag bantayan man naton kun ano gid bala ang ginhalinan sang kalayo. Kag sa liwat sa ibalusang tanan, nagsugod nga mag-ibwal ang kalayo alas 4:30 kay inas ang kaagahon kag officially declared nga fire out na mga alas 9 sang aga sa karon iya nga adlaw. Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw
pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Dr. Alfred Spear, Mangustin T. Philippine-made supplement nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen kag 100% organic. Nasiling na naton nga Dr. Alfred Spear. One, ang pag-angkon sang bato sa kidney, no? Kinanglan gid. Kay nga ang Dr. Alfred Spear huligid sa pag-neutralize sang aton sini acid sa lawas nga nagaporma nga mangin bato. So instead nga maporma ini buligan sang Dr. Alfred Spear sa atong lawas, kung may ara na gid man gamatamat porma, tunawon niya kag mapagway ni sa atong lawas para malikawan man naton ang pagbatsyag sang bato sa atong sa kidney, no? Isa lang gid katibag ang kinahanglan mo na adlaw-adlaw, isa katibag sang Dr. Alfred mo ina siya magamitan sang ininit nga tubig up to 1 liter. Kag syempre hindi lang ikaw ang pwede makainom sina kundi bugos mo nga pamilya. Mabinipisyuhan sang Dr. Alfred
tag sa kalugar dili man sa amon sa syudad sang Bacolod sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan nga the generics pharmacy. Aton man Dr. Pinoy Squalene pure squalene, wala lamod chemical, wala sa malay nga side effects sa aton lawas. 100% nga squalamine. Pinaka the best nga immune system booster kag the best cleanser kag regulator man sang aton dugo para mangin maayo nga aton blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar para man sa aton healthy nga lawas. Kung may ginabatsyag ikaw kag kung may palamang tanon ikaw sa imo o kung may palamang tanon ikaw sa imo ginabatsyag kag sa aton man produkto aton aton Dr. Nine kag namtay man ang Dr. Pino sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod sa tanan nga Jelly Espinosa, kadugay, kadugay magambal kay Tita Wilms. Ari na, nakambal na ko, dugay-dugay mapaalam na ko. Tungod sa aton man oras. Importante ang aton gindala nga balita sa inyo, ang gindala sa Action Radio sa inyo. Amo na nga kinahanglan man naton kung kaisa magsakripisyo, di ba? Yes, Tita Wilma. Good PM, Tita We, watching here in Singapore from Manapla, Negros Occidental. Tamyaw ko lang mama kag papa ko Nancy kag Estelito Cantong kag sa pakaisa ko. Pagkaisa mo kali sa Action Rex Cantong. Kay Ida Estela Cantong, kay Idel June Tan, nga nag-upod man kay Tita Wilma karon nga hapon, kay Philip Ken Alon Sagay, mayong hapon, ara man siya online, kay Inday Jean Hisulgon. Naka-live ko Tita Wilma sa This Is My Life. Condolences sa Familia Hava. Madamo gid nga salamat. Tita We, greet ko lang family Domingo kag Ligacho sang Barangay Mansalanao, La Castillana. Kag sa akon papa sa Barangay Pingot, Ilog, Negros Occidental. Nagapamatigid sila watching live diri sa Talisay sa Camas Dormitory. Madamo gid nga salamat Bolanyo, Ricky Domingo kag sa mayong hapon lang dira. Kay Hernani Cloud Salvacion Deg, sa Tita Wilma, salamat man sa imo. Greet ko lang family Domingo kag Bulanyo. Okay. Kag kay Ixel Bayon On, Berdiha Montejo. Good morning, Tita Wilma. Good morning sa ila lugar, na. Good PM tawi from Faith Joy Tumbukon. Kag kay Deo Alfe de Los Sanias Tindok. Nagaupod man sa aton karon nga pon kay Dennis Lapore. Salamat kay Bia Jonathan, kay Sir Hinidino Cadiz nga araya sa tunga sang lawod naga panakayon. Good afternoon Bacolod kag sa tanan dira. Monitor lang kami di sa Binalbagan at amiyo ko lang liog Tita si Manang Ruby Yuhan Nanay Mama Juliana Roma kag Tita Mila Olarte. Get well soon, Chay. Thanks kay Tita Riza Bernardes Hintugaw. Ay nga mga anak mo. Kag subong may. Kay Ma'am Nelda Siguanse, salamat nga nag-upod ikaw kay Tita We karon nga hapon. Siling naman ni Inday Join na Ferns, kasubo sang natabo sa pamilya, kag sa naulamid sa suno. Condolences sa family, kag RIP, rest and peace sa mga nagtaliwan. Salamat, kid. Okay? Gusto taman tagaan igtalupangod ang inyo diri nga mga mensahe galing kay wala na si Tita We yasang oras. Silinga ni 4898 kaluoy lang sa may nagkalamatay Tita guro nagtalang sil sa alagyan kay na brown out guro Tita Wilma no. Naga-condolence lang ko sa mga biktima. Salamat concerned citizens ang Barangay Suay. Salamat kag mayong hapon sa inyo. Salamat gid sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Tita We hostugid na nga ang baskon una ina nga hotel sa Bacolod sila na sang Sea Breeze Hotel. Ang tag-iya sina Mr. Dudong Bascon ng iya asawa. Amon former mayor Mansit Gatuslao Bascon sa Himamaylan City. Salamat gid. Condolences sa mga biktima Tita We. O kadamot tani sa inyong mga mensay. Pero sad to say, nga si Tita Wilma wala na sang panahon. Ha? Ang aton man anay panyawan linan para man sa aton mga kauturan dira kinahanglan ninyo pamanyos para sa inyo law, especially kung ikaw may arthritis o kon rayuma. Ang tagalibyo sa inyo mabatyagan. Haplas with sa panyawan lin kag sa tanan man nga mga butika.
Diri sa sa siyudad sa Bacolod, diri sa mga butikas tubangan sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay? Kag ang aton man Zenton Plus Coffee Mix. Tapos na kamo pangapi ang aton Zenton Plus balunggay kag soya. Sa isa ka tasa sa Zenton vitamins and minerals plus insoluble fiber. Gini na sa pagtinlo sa aton colon o kun aton tinai. Makabakal online. Pwede kita makabakal sina online at kalusuganyan.ph, inigay sa Facebook page nga kalusugan yan. Amo ina ang mga authorized online distributor. Dira ka mo makabakal. Kag tandaan nyo lang, authorized online distributor, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicina. Kag sa katapusan, sa nahambalin na ito, buwas gali may bisita si Tita We, natungod ini sa isa kapalagwaon, one act play, panaghuy sa kabataan, panaghuy sa kabataan, hibaluon natin inabuwas, pagi man sa aton mangin bisita, kag kinanglan suportahan man natin ang mga activities sa aton sa ni mga young ones, sa aton sa ni mga pamatanon. Okay? So, sa sini naman nga bahin, magapaalam si Tita Wilma sa aton pagpangalagad sa aton programa This Is My Life. Upod man sa inyo sa sininga hapon. Kag ang aton man quote of the day nga babilin sa inyo sa sininga hapon, the darker the night, the brighter the stars, the deeper the grief, the closer is God. I can't say goodbye. Sa liwat, madamo nga salamat si Tita Wilma nagapangayos ng pasaylo sa wala naton malabutan nga mga mensahe. Siyang nagapasalamat kita sa aton mga partners sa technical control, among Chief Engineer Action Noel Pinialan. Upod man kay Sir L. Ray de Tilos, kag sa ngalan man sa among Station Manager Action None Di Maalamag Banwa Productions Chief Action Rex Cantong. Tuptub naman liwat buwan. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.